people humble themselves and pray. If they seek my face. Mayong hapon naman sa itong mga palangga ng mga tagpalamati. Ari naman ninyo kubus nga lagad si Tita Wilma of the nakita tubtub-tak na alas 3 sa Sabadong edisyon sa nga ito na palituntunan This Is My Life. Pebrero 8, tuig 2020 na. Magulugal umon kag mabugnaw nga kahaponanon para sa tanan. Kag mabugnaw, kag siguro man matawhay, kag medyo malinong-linong ang inyo pagsinalayo dira sa sulod sa inyo panimalay sa pihak nga ara ang aton sa ni mga chikiting ang aton mga estudyante tungod matugnaw ang panahon tawi ara gito o nagapahimunong pero ang ilang mga kamot may ginakuti okay lang ina. Importante is ara sila nagabulig kay mama kag kay papa kay lola kag kay lord kay tita o tito man sa sinuman kag kun anuman ang aton mga hilikoton dira sa sulod sang balay basta Sabado nga adlaw ginabululigan para nga matapos ang tanan hala hingagaw ninyo nga makatulong inyo mga linabahan kag masaylo sa mahandong nga lugar
Kag malain na iya tubtubwas kay ti ang mga school uniform sa mga estudyante sa mga nagatrabaho kinahanglan gid nga mahingagaw. Okay lang na pero mangkot lang si Tawe kung anong sudan ninyo dira paniyaga. Sa mga nagapanyaga pa o kung sa iba nagahingagaw pa sang ila sini mga lulutuon para nga makapanyaga araw of the night kita dira dugay-dugay ha. Go lang ng go. Gani sa kutob sa malabutan sa pagpangalagad ni Tita Wilma sa This Is My Life karon nga hapon sa inyo maayong hapon kid. Madamong salamat. Kag subong man sa mga nag-upod sa aton sa Facebook Live, hapos malang na basta may Facebook account ikaw kag may data ikaw sa imo cellphone o kung may internet connection kamo dira sa inyo balay. Bisan kung kaisa gani nagaandar ang radyo, ang cellphone gani iya nakakonekta sa gihapon. Kay mas nami ko nagatubangay ta no, makayumyuho man ta kon kaisa paamo ka na bala ma. Okay lang. Kay once nga open mo sa ni Facebook account, search mo lang ang Action Radio Bacolod videos, may pulada, click mo updanay kita. Di ba? Updanay kita tubtubtak na alas 3 iya karon nga Sabado. Gani relax lang ka mo dira. Samtang si Tita Wilma nagalingaw sa inyo karon iya nga hapon. Siyempre, pilaman ka mga updates sa nagakatabo sa karon sa aton palibot, ilabi na sining makamamatay iya nga virus, ining novel coronavirus o kun nCoV, ARD, acute respiratory disease. Mga anak buligi dira ang aton panimalay sa pagpanglimpyo kay kinahanglan ginaton ang katinlo. Kag karon sulito ni Tita Wilma ha kay nga kung wala kamo sa balay, although nga gina-estrikto kamo dira sang sinuman nga mga upod naton sa balay, magluwas kay tita, kay tito, mama or papa, lola or lolo sa sinuman nga nagatipan sa inyo dira. Kung ara kamo sa school, sa sagwa, especially sa school, kinanglan observe nyo gid na ang cleanliness, ang ginatawag nga katinlo sa inyo kaugalingon. Kinanglan gid mga anak personal hygiene para nga malayo kita sa kung anuman nga masakit. Kung anuman ang magalupad kag magadapo sa inyo nga virus, bacteria or anuman nga kagaw, at least bisan paano hindi siya makadali-dali tungod matinlo ang lawas. Okay? Sa ito naman mga senior citizen, kaon sa gusto nga pagkaon ha. Kung may mga okasyon dara, piknit-piknit lang gamay-gamay, hindi magboylo, kay kabudlay dayon batyagon. Okay, Tita We. So sa kutuman sa malabutan sa ito na pagpangalagad sa sininga hapon, diri sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag Oriental, sa mga kaiping naton nga mga kaislahanan, Guimaras, Panay, apat ka mga probinsya, Iloilo, Rojas, Antique kag Capiz, of course dira sa Palawan, sa Masbate, sa ito man mga suki dira mayong hapon, and of course sa Romblon kag sa Bohol. Salamat man sa inyo kung kaisa pag-partisipar iya sa ito diri nga mga dapat naton i-komentar kag kung may mga suggestions kita, especially sa mga ginabasa naton diri nga mga istorya sa kabuhi, mga problema nga mga ma-encounter ninyo, di ba? Gina-appreciate gid na ni Tita Wilma. Nga gusto nyo gid makigbahin man sa aton nga programa tag sa iya kahapon, Lunes tubtub Sabado. Sa nasiling na ni Tita Wilma kung gusto ninyo ma-share nga hitabo sa inyo kabuhi o kung problema man nga luyag ninyo pangayuan sa aton sini personal nga advice o kung inang mga istorya sa inyo kabuhi nga makahatag man inspirasyon sa iba naton nga mga kauturan nga nagaupod tag sa kahapon sa aton palatuntunan na pwede gid. Isulat nyo lang ina sa papel, ipadala diri sa This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Will Rose Building, Burgos, Luxon Streets, Bacolod City. Pwede man, kung may internet connection ka mo dira, o kung may Facebook account ikaw, pwede mo man mapadalang imo sini problema. Paagi sa aton personal iya nga account. Hindi kami nakita, kung may araman daw Wilma Antopina sugaton ka account. Nalantawan niyo kung kay Tita We, gani itsura, ti amo na siya, na? Kag mag-say hi ka mo anay sa messenger sa akon. Kung mag-reply, ti amo na siya, dira ka mo sulatan.
Kag pwede man ninyo mahinagong inyo sini mga ngalan. May ara kita dira, I think, ano ang balita, mga 3 or 4 ka mga istorya. Hindi ko mag-gets masyado. Dugang-dugang ang detalye. Komplituhan na ang ano, diin, mga bala, sino, mga amo na, kung paano, do something, malipot pero kompleto ang detalye para mahangpan man naton, kag makatugda kita sa inyo ginapadala dali nga problema sa ato na programa This Is My Life. Okay? Amo lang na kasimple mga anak. Alauna 46 Action Radio Philippine Standard Time. Sa aton man update dugay-dugay, no? Ang aton man nakuha nga update na tungod sining COVID, kag ang good news man nato sa mga drivers do kanami ba ikapila na ni iya nga pag nubo sang presyo kada litro sang produkto sa petrolyo. Ihatag man nina karon ni Tita Wes sa inyo. Kaya nga aton man istoryahan karon iya nga hapon since nga next week is Valentine's Day, February 14. Ano na mga plano ninyo? Ano mga plano niyo on Valentine's Day? Sino inyo i-date? Tawi wala ko nobya, tawi wala ko nobyo. At siyempre sa mga mag-asawa man. So sa mga kabataan, pwede nyo i-surprise si mama kag si papa o si tatay or si nanay. Pwede man si lolo kag si lola, di ba? Kung sino lang ang inyo nga ma-date or mapatungdan sang inyo pagpalangga. Kaya ti Valentine's Day, it's a love day. Di mag-focus lang tayo sa word nga love, nga L-O-V-E. Madalom ina nga tinaga. It's a broad and narrow word. So, kadamo, kag kung isa-isahon, malawig ina nga pagka-estoryahan. Pero siyempre, daw halos iya, magsiling kita ya Valentine's Day, daw ara, ginain naka-focus sa mga tao nga mga in love. So, pwede ka mo makashare kung ano man mga plano ninyo, kag kung sino ang inyo upod. Kabataan nyo, nobyo or nobyo nyo, bana or asawa nyo, si lola kag si lolo. Okay? Yes, ara, itong text hotline, ara man ang eton sa ni Facebook Live. Kag ang eton man tag sa ka-horoscope sa karon nga hapon since Sabado iya subong adlaw syempre tawi di ba? Pahuway kami problema kun Sabado istorya kag kun ano iya ang mga ma-share naton sa inyo every Saturday. Okay, so relax lang kamo dira. Karon dugay-dugay ang aton pagid horoscope, Tita Wilma. Ang aton horoscope, upod man ang inyo sini mga lucky numbers kag color of the day. Kag siyempre para anay sa tanan, from Roberta Flack with Donny Hathaway, The Closer Get to You. The closer I get to you,
You from Roberto Flack, we're Donnie Hathaway para sa ating mga palangka nga mga tagpalamati. Yes, para ginina sa inyo tanan sa karon iya nga hapon. Kag syempre man sa mga nagaupod sa aton sa ilang mga transistor radio, sa mga nagaupod man sa aton sa Facebook Live. Ara da si Inde Maria Luz Grialdo Macuna to. Salamat gid sa imo, maayong hapon. Kag kay Mileli Oligo, ha? Mayong hapon lang dira. Kag tawi live, Mr. Meleli Oligo sa MM's Bunny Cafe. Ga-monitor gid sa imo, This Is My Life. Salamat kay Christian Roa. Kay Bermijo Makiruel, mayong ugto. Wala sound. Hindi ka basta ara ka gani sa Facebook Live. Basta mag-play si Tita Wet Music, hindi na siya magwa ang sound. Kaya gina-mute ina sang Facebook Live kung i-play na ito on air. Okay? Pero kung sa radyo mo, mabatian mo gid ang mga matahong na ito nga lalantunon nga ginadulot sa inyo tag sa kahapon. Maria Luz Grijaldo, yes to kay Martin Aliling. Good afternoon, watching from Imos Cavite. Salamat gid sa imo. Mayong hapon tawi monitor lang ko di apa via Iloilo. Lihog lang ko tamyaw sa akon bata dira sa Don Salvador. Kay Baby Rose Kasipong, salamat gid inahalin kay Inday Shella Nicor Rebamonte Pasiol. Watching from Ramos and Braca family. Okay. We miss you na Tito Welms. Hope you can visit us again here in Barangay Tibsok, San Enrique. We love you. God bless. Yes, and Jocelyn Dimigaya, thank you so much. Love you all, man. Ha? Miss man ka mo ni Tito We. Pero naintindihan niyo man siguro, no? Pero happy lang ko nga maupod na ka mo bisan paano dili sa akong programa sa This Is My Life. Kaluyan up. Inday Chana Vivis at Tido Valdez is watching. Hi, may klase ka mo wala? Okay, salamat gid sa inyo. Kag mayong hapon I'm watching from Hong Kong. Hello po sa Dings Cafe sa Binalbagan. Mary Ann Vallerosa, salamat kid. Kay Nining Malu. Nining Malu, dugay-dugay lang ang sabat ni Tita We. Kaya, Tudo Larry, mayong hapon lang dira. Thank you so much. Kag kay Action, Percival Villamor, salamat gid. Hello, Tita Wilma, mayong hapon paliguling tamyaw sa nanay kag tatay ko nga sa Fernando kag Dinya Pacamo sa San Enrique, Negros Occidental. Ang nagatamyaw iya bata, Jennifer Lumugdang sang Antique. Yes, Jennifer, thank you so much. Kamusta ang panahon dira sa Antique? Okay lang? Dali, naman birthday na tatita. Kay sin o birthday man. Inday Salve Gatilugo nga nag-upon man sa eton karon nga hapon. Wow, nakaabot. Gid man ko ba? Hehehe. Mayong hapon Inday Welms. Now naman liwat na ka-load. Mayugid gali sa akon mayong hapon gid sa akong pinalangga nga pamilya dira sa Crossing Valderrama sa Cadiz, sa Rostia family, Mayagma family. Sa pinalangga ko diri sa Zone 5, Talisay sa Negros Occidental, Santiago family, maayo gid. Tag God bless you, Indewam. Salamat, Inday Cristina Santiago. Flor de Liza Piansay Cario, dira sa Barangay Tangob, ga-monitor ko di subong. Salamat, mayong hapon. And of course, kay Tuto Edward Espaliugo Jr., hi and hello, good afternoon. Enough na ni sa ating greetings, balikan ko lang ng sumpon karon. Alauna 56, Action Radio Philippine Standard Time. Sa aton man mga kauturan sa nahambal na naton, pila na gid lamang kaadlaw, Valentine's Day na, so preparar na ka mo, may napaina ka mo da inubak flowers para sa inyo palangga. Kinahanglan ninyo bouquet of flowers para sa Valentine's Day o kung sa ano man yung mga kahiwutan, kung ano man yung mga events nga pagkinahanglan ninyo. Ara ang Jenny and Christine Flower Stand sa likod sang Bacolod Bay Center. Pwede ka mo dira maka-contact sa cellphone number 0930-959-2828. Hindi gani, share lang kamo kung magaling kamo halin sa public plaza going to reclamation area. Pagdulhog ninyo magluwas sa unang nga liko kay pa Plaza Mart na. Pagdulhog ninyo una nga bangga sa wala Ferrero Street. Ara dira ang Johnny and Christine Flower Stand. Kabay pa nga maging happy ang inyo ang atong tined Valentine's Day. Okay? Yes, Tita Wilma. Sa goro na kabati naman kamutugin na kay Action Rex Kantong sa Action BBB sa mga nagdaog na una nga mga nagdaog sa iton sini promo ang ACS Millionaires 2020 promo amo na ganing hambal ni Tita Wilma ngang inyo dira nga mga
putos ang inyong mga putos ha. Mga wrappers, putos o whatever nga ginagamit naton sa aton panimalay kung pwede pa lang basta limpyo lang hindi siya magbaho na basta hindi na magbaho tawi na suptan ninyo kay kung may mga promos magamit ninyo ay ang kwartara sa basura sa nasiling na naton basta mapisan ka lang kag mauti na sa una naton nga tatlo ka mga winners sang 1,500 pesos kag tatlo man ka mga winners sang ACS Products Gift Pack. Wow, congratulations sa nasiling na naton sa mga interesado dira kung ang inyo toothpaste nga ginagamit unique toothpaste ang ginagamit ninyo pampaligo nga habon ara sa inyo sini bathroom shield bath soap mga boxy na or pouch hindi nyo gid pag ihaboy ang Pride detergent kung nagagamit ka mo washing machine o kung sa inyo man pagpanglaba Pride detergent o kung Pride powder man smart dishwashing para sa pagpanghugas naton sang aton mga pinggan, mga kaserola aton sa mga kitchen utensils gamit naton smart dishwashing. May ara ni liquid, may ara man paste, di ba? So kung liquid ang pouch niya, ang smart dishwashing naman ang iya sinilabel no sa canister nga plastic. Kakasun lang na, hindi pagdalo na canister kay gutok na siya sa sobre, no? Ang Star Wax Floor Wax, iya sini-box, yes, kag ang White Rose Kojic Whitening Soap. Ang iyaman sini empty box. Amo inang pwede naton gamiton, hindi nyo na pagpanghaboy, kay pwede magamit, okay? So sa mga nagdaog sang cash prize, sa mga nagdaog sang cash prize, nga tag 1,500 pesos, tatlo ina, congratulations. Abaw, Bacolod, may hinigaray, no? So, unang magabaton sa 1,500 pesos nga cash, si Nisitas B. Linas. Nisitas B. Linas, sang Lopez Zaina Street, Barangay 1, Poblacion, Hinigaran, Negros Occidental. Ang yes, ni Piopia, bininyo ko na, no? Pride Detergent. Okay. Ang ikaduha, Bacolod na, hindi na hinigaran, no? Si Juliet de Los Santos, sang Barangay Pahanukoy, Bacolod City. Iya proof of purchase sa POP, Pride Detergent. Ang ikatatlo, si Will G. D. Iret. No? Will G. D. Iret, sang RPHS, DC2, Block 17, Lot 14, Barangay Alihis, Bacolod City. Ang iya nga, POP, Pride Detergent. O ang tatlo ka maswerte sa tag 1,500 pesos, mga mapisan manglaba, na? Mga mapisan maglaba, tungod ang ilagi na, ang ilan na gamit ng POP is Pride Detergent. Okay, congratulations sa inyong tatlo. Pwede nyo ni maklaim ang inyo iya nga cash prize during office hours. Alas 8 sang aga tubtob alas 5 sang hapon diri sa istasyon sa Action Radio. Kinahanglan may office mag-claim kamo. Kay ara si Miss Marnie Kirao. Okay? Kung Sabado wala na iya. Ato na iya weekly draw. Okay. Sa nagdaog naman sang mga gift packs, no, aton sa ni gift packs winners, ang unod sang gift pack ini mga ginpang-mention man naton nga mga gamit para sa prefer purchase, mga produkto sang ACS. So ang tatlo ka naton ka mga winners, pulo gid gani naton ka mga winners. Damo uli sila damo sa inyo, pero abi ninyo mapuslan gid ninyo ang unod sini. Ang unod sang tagsa kay gift pack, no? Isa-isa kon man ni Tita Wilma, no? Ang unang nga nagdaog sang gift pack si Romy Pacto sang Sitio Acacia Gargato, Hinigaran, Negros Occidental. Hinigaran ba? Sitio Acacia Gargato, Hinigaran, Negros Occidental. Romy Pacto, congratulations. Iya POP Smart Dishwashing. Sa Bernadette M. Heponia, sa Ngalunan Baybay, Barangay 35, Bacolod City. Pride Detergent ang iya sini prefer purchase. Kay Edna Bilinas, Lopez Zaina Street, Barangay 1, Poblacion, Hinigaran City,
O Hinigaran City na naman tawi man. Hinigaran Negros Occidental. Imoon mo na yung siyudad ng Hinigaran. Ako na bala birthplace. Sa Hinigaran ko bala na tao. Amo na kadalinas baba mo. Okay, mo POP Unique Toothpaste. Edna Bilinas. Kay Lilia Caniete, Block 3, Pahanukoy, Bacolod City. Smart Dishwashing naman ang iya sininga, POP. Kay Ignacio Plateros, ang Alunan Baybay, Bacolod City. Pride Detergent. John Riel Vinancio, ang Pahanukoy, Bacolod City. Smart Dishwashing. Kay Eugene Martir, ang Pahanukoy Village, Bacolod City. Pride Detergent. Marlene Ligaspina, Purok San Roque 2. Handumanan, Bacolod City. Pride Detergent, ang iya POP. Limuel A. Bisuenas, ang Purok San Roque 2. Handumanan, Bacolod City. Pride Detergent man. Kag ang katapusan natin nga winners ng gift pack, si Lizelle Ann S. Subiga. Sang Purok 6, Litob, Magsungay, Bacolod City. Ang iya POP is Pride Detergent. Feeling ko hindi ni Litob, Purok 6, Litog, Magsungay. Daw Purok, ano na dabalam mo? Ining Litog nan. Correction lang na naton. Hindi na husto sina. Well, anyway, sa ato naman mga winners ng gift packs ng ACS, sa inyo mga contact numbers, inform lang kamo kung magabot kay mahalin pa ini sa Manila. Actually, on the way naman, no? So, pahibaluon kamo kung ari ng inyo sini mga gift packs, kag pwede ninyo ma-claim diri sa Action Radio Bacolod during office hours months. So, hulat kamo sang notice sa inyo. Okay, antes kamo magadto kay kabudlay bala uyangan ng tiyempo, uyangan ng plete, pagkatapos wala pa. Pero ang cash prize naton ara na iya. So, good luck pagid sa masunod naton nga ika-2nd to 13th weeks nga mga winners para sa aton ACS ACS lipat na lang si Tawe kay para sa aton sini ACS Millones 2020 promo. Tandaan nyo lang, ang deadline sa submission of entries every Friday 5 p.m. Padamo-damo kita entries kay the more entries you send, the more chances of winning. So good luck sa inyo para sa aton second weekly draw. Relax na nga, anay. Si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sa pila ka mga importante ng mga commercials. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo
radyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Alas 2:10, Action Radio Philippine Standard Time. Ayon man ni Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Ay nagaisahay nun nga supplement himo halin sa Pilipinas nga may US FDA seal of approval. 100% pure mangosteen ina, 100% pure mangosteen natural, and of course 100% nga organic. Wala gina siya mixkla nga mga chemical. Puro-puro nga mangosteens. That's why nga nami gid ang epekto para sa ikaayong lawas. Ang atong ni Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea ang may antiviral, antibacterial kag antifungal effect para sa mga infeksyon sa baga kag sa iban pa gid nga mga pulmonary diseases. Damo ni siya vitamin C nga makabuligid para sa aton hatag resistensya. Isa lang gid katibag ang sikreto adlaw-adlaw, na? Isa katibag pwede na naton magamitan niya sang sobra sa isa ka tasa nga mainit nga tubig, pwede gid sa isa ka litro nga buot silingon, hindi lang kita maka-enjoy kag makabenepisyo kundi ang bugos gid nga pamilya. Kinahanglan maging smart kita, fit and healthy, mag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Pabakalina sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar, and of course diliman sa amon sa syudad sa Bacolod, sa tanan nga Wakong Chinese Drugstore kag sa tanan nga The Generics Pharmacy. Okay, drive safely, Tito Larry. Ayuhan, how are you? Thank you so much. Oh, enjoy the party, my dear. Wala sinanawi kabalo nga ara kagali. Tigwapo, gina si Yuan, ino. So, enjoy lang. Okay, thank you, Ken. Kay Rimar Hicano Halasgo, good afternoon, Tita We. Monitor lang kami din sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, Castiliana. Tamyaw lang ko dayon, family Halasgo, Hicano, Salvatierra, kag Robles family. Araman si Bia Jonathan, asalamat gid ano. Kay Tuto Christian Roa, kag syempre man,
kay Sugar Dexter. Hello, Sugar Dexter, watching here in Makati. Thank you so much. Kag watching from Ramos and Braque family. Okay, Inday Jocelyn, thank you, kids. Hello, Tita Wilma, mayong hapon, paliyog lang tamyaw sa nanay, kag tatay, nga si Fernando, kag Dinia Pagkamo, sa San Enrique Negros Occidental, ang nagatamyaw iya bata, Jennifer Lumugdang sang Antique. Wow, salamat mayong hapon lang gid sa mga taga-Antique, dara. Thank you for the words you said that made Ayo. Alas 2:03 in Action Radio Philippine Standard Time. Antes man kita mag-share sa inyo samtang naghilapit iya ang Valentine's Day, kung ano mapamit ni Tita Wilma sa inyo karon nga hapon yung mga safety tips para sa pagpakig-date. Ada nga ito na DTX 500 capsule para sa aton sini complete management sang aton man nga atay. O galion ginaton ang pag-inom sang DTX 500 capsule para ina sa complete management sang aton healthy nga atay. May detoxifying compound nga mo nagatinlo, kag may mga active ingredients man, may phytochemicals kag antioxidants pangontra sa paghubag sang imo sini atay. Kinahanglan mo lang mag-inom adlaw-adlaw sang DTX 500 capsule. Kay kun imo ganina pabayan kung may ginabatsyag-batsyag ikaw dira nga gamay lang, syempre din gahalin ang gamay kun ang dako kundi sa gamay, ti kun maglala na karon kag magresulta sa cirrhosis of the liver or ang pagtawag sina na cancer of the liver, dako nga problema, hindi kagigapangindi, hindi kagigapamaliban nga, ay hindi lang anay, sa dason lang hindi gidiya. So that's why nga kita, adlaw-adlaw man nga nagapahinumdum sa inyo, sang DTX 500 capsule. Ina, mabakal man sa mga butika dira sa inyo, tag sa kalugar, kag diri man sa amon sa siyudad sa Bacolod, pinakamahapos kung mabudlay para sa imo, labi na sa aton mga elders, sa mga senior citizen, ara si anak tao kun aputa dira, nga kabalo mag-tiktak-tiktak, kabalo niya mag-login, magamit sa aton sa internet, pwede sila magka-login sa www.kalusuganyan.ph. Kag hindi gani sa Facebook, may Facebook page ina ara sa Kalusugan Yan. Pwede ma-deliver mismo sa inyo puluyan. Kag syempre, ang authorized online distributors ng DTX 500 capsule, amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center. Kag subong man ang Klinika di Alternatibo Medicina. Alas 12:15 na, may sipa mo. Alas 2:15 na, Action Radio Philippine Standard Time, padayon man si Tita Wilma. Ano tawag ito sa ni ma-share sa ila karon niya nga hapon? Ang para sa palaabuton, tawi nga Valentine's Day siguro, na? Kay ti, nagaligad ang adlaw, nagalapit ang adlaw sa mga tagipusoon. Kinahanglan, mag-share man ta sa aton mga palangga, nga mga tagpalamati, ilabi na sa mga singles, nga kinahanglan, kabaluman kamo kung ano dapat ninyo himuon, mga dapat naton himuon, kag ang aton man paghalong. Labi na sa karon niya ginahimo sa aton sa mga hubines, di ba na? Sa pagpakig-date o sa pagpakikita sa ilang mga ka-chatmate, adras lang nagakinilalanay, kag nagakilalahay lang sa mga apps iya, no? Sa halimbawa, di ba may mga apps that kung pwede sa inyong mga cellphone, kung may internet connection sa inyong mga computer, pwede ka maka-download nan inang dating apps nga ina ba ho. Magsilayin din dating apps may pag each and match nan. Kay ti kabalo naman kita sa panahon sa karon. Tama iya kahapos, sobra ka convenient sang modern technology sa karon. Halos tanan nga bagay pwede naton makuha instant, di ba? Tsaktugin man tawe, hindi lang sa mga musini nga bagay. Gusto mo magbakal sa kung ano nga bagay, ara bala o open mo da bala sa internet bala. Pwede nga COD, cash on delivery, pwede kung may credit card ka, bayaran mo na online, i-deliver sa inyo. Amo man nang ganing pila naton, di ba, ka mga supplements sa kinahanglan naton sa lawas, pero yung DTX 500 capsule, malagin ka lang, deliver sa inyo balay ang imo sini gina-order. Amo lang na kahapos subong, kay ti moderno ang tanan, mahapos ang tanan, di ba? Tama kahapos iya. Pwede lang naton ina magkuha sang instant, kag may isa pa gid, isa sa mga bagay nga padayon iya nga
Ginasuportahan gid sa mga internet users naton ang online selling, online gaming, pati na ang online dating nga kinahanglan kabaluman ka mo maghalong. Since nga nagapalapit na ang adlaw sa mga tagipusoon og ng Valentine's Day, damo nang excited iya nga mga singles. Wala ako nobyo, Tita We. Officials ang iban mga na pero mga anak, maghalong gid ka mo. Kaya gusto niyo may ara ka mo, dapat nga ma-date on Valentine's Day. Singa extra careful sa nambal na ni Tita We. Kaya ang iban ara sa online nga pangita sa ila ma-date, then gamit ang ila sa mga mobile apps. May ara pagid gali tawi magluwas again mention mo may Tinder pagid may bumble.com kag Hinge nga sunod man sa ato na nabasahan mas madali mas mahapos kag madasig iya nga makakita ka sang kamatch mo abaw nga mga anak ka mo pero tungod magamit man ang mga ini sa modos ang mga tawo nga may hindi nami iya nga intensyon o kung ilay mga kabuangan lang ginahimo nila, so kinanglan ikaw prepared ka. That's why nga siling ko is-share tani, namunuhan manigan in action Dorel, di ba? Mga bagay nga dapat tandaan para nga masiguro naton nga safe ang inyo sini-meet up, ang inyo pagkita ay. Una-una, mag-video chat antes ka makikita sa iya para makita mo siya. Na? Kaya nga, kadamo gid sang mga pamaagi para video chat ikaw. Hindi na ya imposible. Nga masiling kita lang sa amo niya akong bayo, amo niya akong tsura, i-describe niya sa amo na nakasimple subong para makita mo yung itsura. Di ba? Kagkuntuod ang iya sa ni account. Okay? Adang FaceTime. Pwede ka mo maka-video chat face-to-face. May ada man Google Hangouts. Perti ka sagad kita. Hindi nabatian ko din sa mga millennials. Di ba? May Skype. Nga? Mapwede talaga magamit sa aton mga palangga iyang ato sa ibang lugar, sa mga malayo nga lugar para mabulong lang ang inyo sining kahidlaw para hindi sila man ma-homesick, maka-istorya ka mo parte sa inyo pamilya, and of course, di ba? Minsan gani sa Facebook, pwede kita maka-istorya kay may messenger. Libre pa na kay may video calls, di ba? Yes, may ara pa gani nga sa Google, di ba la? May ara man sa Google, di ba? Na okay ginaya. Nga antes ka makikita, kinanglan familiar sa imong itsura niya, kag kilala mo siya, bisan paano sa iya itsura. Nga sa diin, kung makikita ka sa iya, kung makigmeet ka sa iya, may idea ka na. Kag sure ka nga, ay siya gina ang nakita ko sa iya. Pipi, sa profile pic na makasiling ko nga, ay siya gid ina. Kaya makita mo na siya sa video chat. Pero kung mag-refuse siya, magduha-duha ka na. Ako lang ni mahambal ni Tawe, okay? Kag isa pa, kung may salakyan ka, i-drive mong self mo. O kung di gani, mag-commute ka. Kung may salakyan ka, mas makapaayo nga, ikaw mismo magdala, mag-drive ka. Pero kung wala, commute ka, pakadto sa meeting place, di ba? Amo na malane kasimple, subong tawe, di ba? Nan. Kadto ka kita siya. Pero, basta, hindi ka magbaton sang invitation para sa ginitawag nga carpool, o kung nga, posible nga, magamit ina, inang indi, bala nami nga mga matabo. Kahit basi kung mabiktima ka bala, na mabiktima ikaw, nga garon ikaw, kag magsakay, then after sina, kung din ka dalon nga lugar, na konwood, kamo na siling naton, basta hindi mo kilala sang tuman ng isa katao, makilala mo lang siya, let's say sa mga paagi sa sining pamaagi nga gin-share ni Tita We. Kinanglan siguraduhon mo kag extra careful, ha? Kung makigmeet ka ginman sa iya, pakikita ka sa public place, ha? Kinahanglan sa lugar nga madamo sang tawo. Hindi sa kundiin nga lugar nga kamulang nga duha kay delikado ina. Pandam na na kay Tawe iya sa inyo ya, ha? Para let's say for example,
sa inyo first o kung second date. Likawan nyo anay ang mga intimate or something private nga lugar. Sakto ginaitawid. Pwede ka mo makigmeet sa restaurant or sa mga fast food dira, sa cafe, mga amusement park, iban pagin nga lugar nga basta damo tawo. Kadto ka mo sa NGCO, sa may dira sa provincial capital Lagoon, kay damo man da mga fast food chains sa tubangan. Kung gutumon ka mo dira, pwede lang ka mo kapungko kagala istorya, okay man yan. Tawing imong sinang una pa na. Ay, mga anak, kung kaintindi lang kamo, ang safety ninyo ang aton ginatanaw, no? Kung maka-feel ka o kung maka-sense ka balasang hindi nami o kung daw hindi nami nga plano sa ma-date sa imo, kinanglan kabalo kagi kung ano dapat mo himuon, nga may dapat ka pangayuan sang bulig, ha? Kinahanglan gid. Kag maglisensya gid sa pamilya, kinanglan pabaluon gid ang pamilya o kung friend mo man na tungod sa meet up mo o kung sa date mo nga ina. Hindi na balalain no reminders lang na naton mo, na? Bisan magsiling ka tawe ari na ko sa usto nga edad, tawe 40 taon na ko tawe 30 years old na ko, legal na nga akong edad, ari na ko sa makakabalo na ko isang dapat ko himuon. Okay. Insakto na. Pero abi mo, mas nami gidya nga, may paghalong. Hindi ka gin magkahuya sa pagpaalam sa imo pamilya, bisan sunlogon kanila. Kung na daw hindi mo gid kaya magsugid sa ila, bisan sa close friend mo na lang. Hambalon mo nga may kadtuan ka mo niyo, may pakikitaan ko, may init ko. Nga ining ma-open mo lang bala nga wala kataguan kay basi hindi man niya sila nga inyo kay ginaunahan ta, mga matabo. No. That is for your own safety, my dear. Kag kinahanglan sa cellphone mo, i-open mo ang location mo sa phone para nga madali kanila nga matrack o kung matultulan kung may hindi maayo nga matabo. Gets nyo mga anak? Okay. Kag hindi mo man paghihatag ang tanan mo nga personal information. Hindi mo na dapat agad-agad agad-agad nga ihatag ang imo nga home kag office address mo. Okay lang na nga, ang ngalan mo, mahagtag mo, birth date mo, phone numbers mo. Amo lang na, anay. Kay ti, hindi pagin man ka mo ya kilala, anay, gid sang maayo. Kag hindi mo pa siya ya lubos nga nakilala, gyan. Iba na gani, hindi pa na among ilang ngalan eh. Di ba? Nga ginabutang dira. Budlay gid man na iya mo. No? Amo na nga siling naton, hindi malain kung may ka-chatmate ka o kung mag-entra ka sa kung anuman nga mga apps dira nga may makilala ka or i-match-match nga ina kinanglan sigurista ka man kag maging wise ka man para malikawan lang ang hindi maayo. Kag sa nambal ni neton personal nga information, yes. Ang mga habit or interests sang isa kag isa, pwede nyo na iya may istoryahan. Hindi lang magpa-sobra-sobra. Ha? Sa tuod lang wala iya sang problema sa paggamit sining online nga, ining mga online nga apps nga ining online dating apps, ya. Kaya why gid iya malain, kay nga muna siling gani nila, may ara dira nga nangin happy ang ila life subong kay dira nila na-meet ang ila soulmate, ang ila twin flame, ang ila naging partner sa ila sinikabuhi. May ara man nga wala gin suwerte nga biktima sang paltik nga paghigugma, na biktima sila, na intuan sila, kang iban ginagamit ina para man manginto sa ilay sig kapareho ba mga anak, hindi man kamo magamo sina kay ang karma bala sa aton kabuhi kung hindi man subong sa palaabuton, kung hindi man sa palaabuton sa mga maabot nga henerasyon sa imo pamilya, ay sila yung mag-suffer sang consequences. Tuod na siya ya, okay, pero tandaan nyo lang, hindi basta-basta magsalig, ilabi na sa mga tao nga bago nyo lang makilala, kag ilabi na sa tao nga nakilala lang naton sa ginatawag nga virtual world. Amo na dirang makilala ninyo online. Mas maayo pa, mas maayo pa nga mo na siling mas maayo pa nga maging paranoid ka mo na kag nagahalong sa maghinulstol ka bala sa ulihi. Gets ni the point ni Tita We. Kabay pa kabisan paano, makabulig man kita dira sa inyo. Alas 2:27, Action Radio, Philippine Standard Time. Si Tita Wilma magabalik pa, relax lang pagkatapos ang pila ka mga commercials.
Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Bulig. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol. Action Radio Philippine Standard Time. Yes, padayon man si Tita Wilma. Ang ito na Celebrity Kojic Soap. Ang habon nga sa din may kojic acid nga mong pinaka-epektibo kag accepted worldwide. Celebrity Kojic Soap, the best iya kag maayo para gamiton sa pampaputi, pampahamis, pampakinis sang inyo sa skin halin sa guya pa kadto sa bugos nga lawas. Sa mga nagaproblema sa ila sa ni mga wrinkles, sa mga pikas-pikas sa ila guya kag sa ila dughan, may ara man iban sa butkon, tiga pintok-pintok, hindi na siya nami ilang tawon. Gamitan mo ina sang Celebrity Kojic Soap. Sa mga pinalian sa inyo sinipunggod, ang inyo man mga whiteheads kag blackheads, paklas ina iya sa Celebrity Kojic Soap. Kag sa mga problema nga mga itom-itom sa panit naton, especially sa inyo siko nga permi ninyo ginatukod, kung palaluhod man kamo o kung magpungko gani kamo naga-cross ang inyo legs ting bukong-bukong na sang inyo nga tiil maitom nan arang aton sini Celebrity Kojic Soap makabuligi din na tungod din siyang may powerful exfoliating properties nga nagapaamat-amat pugis tubtub nga magputi ang inyo sa skin. Pwede natin mabakaling Celebrity Kojic Soap sa mga tsindahan kag butika dira sa inyo lugar and of course di man sa amon sa siyudad sa Bacolod sa mga butika nga nahamtang diri sa tubangan sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Ara dira available sa Pacific Pharmacy, JDN Pharmacy, RX Trade Drug Store, Mims Pharmacy kag Farmacia Caro. Sa Jex Marketing nga nahamtang lamang sa idalom sa Action Radio kag dira man sa may Binalbagan sa GBX Pharmacy, Farmacia Carmencita kag Triple K
Pharmacy. Siyempre, dira sa Binalbagan, mayong hapon lang dira kay nang Betilaw sa bugos nga pamilya, maayong hapon. Kag kamusta lang dira sa inyo? Dira man sa may Kabangkalan City. Dira sa Kabangkalan, sa pamilya Aplaska, mayong hapon. Kamusta lang kamo dira? And of course, kay Mama Lids, Carman, sa pamilya Carman, sa inyo tanan maayong hapon. Kag salamat man. Kag speaking of birthday, gali, happy first birthday kay Baby Shane. Baby Shane, happy birthday. Baby Shane, Carman Trio. Happy first birthday. Halin kay Kuya Nuy kag kay Nanay We. Halin man kay Yuan. Salamat kid kag mayong hapon. Kabay pa nga mag-enjoy ka mo dera. Okay? Alas 2:33, Action Radio, Philippine Standard Time. Dugang anay naton tawi nga greetings, mabayad sa mga utang tani sa ila. Kaya kadamo sa utang tani sa ila. At Wilma, palihog lang tamyo kay Mama ko Sheila Pasyol, kag si Papa ko Julito and family kasipong Baby Rose ni Asang Don Salvador Benedicto. Salamat kid. Good PM tawe. Tamyaw ko liog sa akong hinablo si Clarissa Mitch from Wilma Sang Isabela, 30-28. Kay Tuto Ken Alonzo Gay, salamat man sa imo kag maayong hapon. Okay lang. Okay. Tamyaw ko lang ang apple of my eyes nga si Daisy Bell Cabalfin nga gwapa gid kaayo ba birthday imot boy. 9104 gwapa gid dyan sa panulukan mo. Good PM, tamyaw ko lang habagat security guard. Madamo gid nga salamat. May hapon lang dira. Salamat gid 7154. Tamyaw ko lang tanan nga taga Mandayaw, 4 La Castillana, always ginagapamati, 1719. Kay Miss Jornally Leaper, salamat man sa imo kag maayong hapon. Janelle Hicana Turagos, tamyaw lang ko family Turagos sa Bantayan, Kabangkalan, gapamati gid sila subong. Kay Inday Sulgon, dira Tita Wilma mamayong hapon, tamyaw ko lang liog kay Nining Florida, hardini ko dira sa agisan nga always man nga naka-monitor sa This Is My Life. Salamat gid. Kay Inday Salvi Gatilugo, salamat man. Kag kay Lito Laxi Cruz, kay Anthony Jones Savillo Siblano, sa imo salamat man. Okay? Sa sinigaban katuanan na naton ang updates naton tawe. Pila naton ka mga updates ti kay nahatag man to ni Inday Dorel, no? Sa Action BBB ang updates na tungod sining coronavirus ARD o kung ang nCoV acute respiratory disease. Nga sa diin ang kadamuon sang nagkalamatay na nakamakon mo dito sa China, naglabot na sa 722, na 722 na. Kag ang kaso naglabot na sa 34,546. 34,546. Imagine mo lang kadamuon sang tawo, na? So, outbreak na gid ni mata makabigi nga viral outbreak sa mainland China. Nagsaka siya sa 722 ang kalamatay sa abot silingon amo na gid sina. So, hindi lang ang China kay ti kadamo na sa mga pungsod ang may ara nga kaso sining nCoV nga ini. Kaysa nabalitaan man natin kahapon, ang doktor nga mo ang nag-expose sa sining coronavirus ang nagtaliwan man kahapon. No? Ang nagtaliwan siya tungod man sa coronavirus. Ang barko naman dito sa Japan, atong barko nga may mga Filipinos nga sakay, nga ara man quarantine kag ara man gina-monitor kag gina-imbestigahan kag hopefully sa aton man pagpangamuyo tanan nga kabayang resulta sang ila sini mga test manginegatibo man, di ba? Kag may 41 na didto kabag-o naman nga mga kaso nga gina-quarantine sa barko. Kag lastly, ang presidente sa China, si President Xi Jinping, nagpakigkusugilano na kay Presidente Donald Trump sa Estados Unidos kay nagpangabay sa Amerika nga mag-respond reasonably na tungod sining outbreak. Kag nagpalabot man sa mga reklamo sa pila ka mga pungsod nga suno sa overreacting na
nga tungod sang ila ginahimo nga pag-istrikto sa mga Chinese nga nagabiyahe pa kadto sa ila iyang mga punsod. Tingilan ni precautionary malang ni, di ba? Kay ti nagahaluman pareho diri sa aton sa Pilipinas. Kay ti may pila na kita iya kakaso, na? May pila na kita kakaso sang nCoV. Siyempre, kita nagakabalaka man, that's why nga kung may mag-abot nga barko, may karga nga mga Chinese, o kung may karga iya nga mga travelers nga halin sa Hong Kong, halin sa Macau, halin sa China, extra careful man kita, di ba? Nga dapat man i-quarantine anay, kag-obserbahan. Sa sulod sang pila gani, 14 ka adlaw. Pero, ang pasyente nga kalakip sa ginakabing nga PUI akong patients under investigations sa Department of Health nagtaliwan niya tungod sa pneumonia. Isa na kalakip na yung ginakabing nga pasyente nga PUI sa department nagtaliwan sa ospital. Ang hambal ni DOH Undersecretary Eric Domingo, napatay iya ang pasyente tungod sa pneumonia nga iya sinigi na antos. Kag wala man naghatag sang iban pagid nga detalye ang Undersecretary o kung si Yusek na tungod sa pasyente. Kag amo ining ikaduwa nga kaso sang PUI death. Napatay siya samtang ara siya napaidalom sa investigation. Una diri, 29-year-old nga Chinese ang napatay bangod sa pneumonia man. Kag saging patigayon man nga pagtuon sa iya, negative siya sa novel coronavirus. Ay, tiamaki mo yan. Kagkabay pang magapadayon, ina. Di ba? Nga manginegatibo, magwa ba lang ang mga tests sini mga pasyente nga gina-investigahan, kag gina-monitor, ano lang, negatibo lang. Sana siling na naton, advice man sa nga DILG naton ang Department of Interior and Local Government sa publiko, partikular na sa mga LGUs, ang usang pagpatuman sa mandatory quarantine sa mga nagabiyahe or nagbiyahe halin sa China, Hong Kong, kag Macau. Yan. Kay hambal man sa DILG ang mandatory nga 14-day quarantine para lang na iya sa mga naghalalin sa 3 ka na mention nga lugar. Ang iban pagid nga mga nagabiyahe nga nag-abot sa mga airport o kung sa mga pantalan sa Pilipinas nga halin sa iban nga pungsod nga apektado man sa novel coronavirus, pwede man sila or posible igapaidalo man sila sa o kag pwede man sila iya makapa-voluntary quarantine. Hambal gani ni sang DILG sila as of today, the strict implementation of 14-day quarantine provided in DILG Memo Circular number 2020-0213 o kung naman na ginatawag na amended guide to action against the 2019 novel coronavirus ang gin-refer gid lang sa mga travelers from China, Hong Kong, kag Macau. Di panugyan man sa mga LGUs, magbantay, maging alerto, kag kinanglan na tungod sini mga updates sa official websites ng DILG nga www.dilg.gov.ph kag sa official DILG social media accounts nga DILG Philippines. Hindi kita magdali-dali man pati sa mga makita natin sa social media nga mga balita, kung hindi iya authentic ang ginahalinan sang amo iya nga balita. Kag sa liwat nga usulito naman ni Tita iya ang health advisory na tungod sining coronavirus. Ara mga kabataan, pamati kamo ha, kinanglan ugalion ginaton ang paghugas ang aton mga kamot. Hindi nga isalod talang sa gripo kung makuha kita kabo kag isaw-saw sa ang aton kamot sa kabo nga may tubig, okay na habunan gid. Habunan sang maayo kag ikuskus gid ang mga palad kag ang mga tudlo sa habon kag pagkatapos bunlawan sang maayo. Likawan anay ang pagdugsing-dugsing sa aton mga kasapatan. Kag kinahanglan tabunan ang baba kag ilong kung ikaw mag-ubo o kung magpangatsing. Magpalayo ka sa ila. Kinahanglan gid. Ang pagtakop sang baba kag ilong kapalad lang hindi na siya nami. Kung wala kada tissue paper o kung panyo, kung wala ka man gamas, hindi mo pagtabunan sa imo kamot, imo t-shirt ni bala or imo bayo nga sa liog na yun, no? Butungon mo pagbabaw kay tabon sa imo mayo na kay dira sa lawas mo makadto na intindihan mo kay imo na iyamongan.
Kag kung pwede palayo ikaw sa mga tao sa atubang kag likod, kilid kag kilid mo, please lang. Para nga hindi ka man makahalit. Hindi man ina coronavirus, pero virus ina gihapon, kagaw ina gihapon, nga makalaton man ang imo sipon o kung ang imo pagpangatsi sa aton mga kauturan. Likaw man ikaw sa mga tao nga may sentumas ang ubo kag sipon. Nahimo na tiyan nito kaina. Kag pagkatapos, inom kagid sang madamo nga tubig. Kag siguraduhon naton nga ang pagkaon nga aton ginakaon matinlo ang pagpreparar. Kag siguraduhon nga luto gid, especially ang mga meat, sulit naman ito alutuon gid na sang maayo. Kag kun may sipon ikaw o kun may ubo ikaw o kun hindi gani, bisan magsilingda. Ang iban ka voluntary na lang gani, di ba no? Ang iban ka voluntary na lang gani. Report sa ilang mga barangay officials, kag gina-facilitate man, kag dalon iya sa ospital. That's why nga kung kita, may mga na-experiensyahan kita, wala man tatuod coronavirus, kung gina may sipon ikaw kag ubo, kung ginahilanat ka na, pakonsulta na lang dayon sa doktor, para nga hindi ka man makalaton sa imo hilanat kag ubo. Kay subong niya, hilanaton ka lang, kag ginaubo ka lang. Makita kanila, hasunglugon kanila dahil may coronavirus na siya. Okay, nagaubo kag kita mo lang na nga mga anak. Na? So, kinanglan halong-halong lang kita. Last 2:43 Action Radio Philippine Standard Time. Magabalik kita pagkatapos ng commercial break. Kapag doble, okay! Kaya dito na tayo sa Suplemento in 1. Santon Plus Herbal Cap. Ang banwa, mabugnaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Alas 2:47, Action Radio Philippine Standard Time. Tita Wilma, greet ko lang si Nanay Amparo sa Cadiz, sa Mambugaong. Kag sa Family Ligarde from Nabel Garcia. Salamat kid kag mayong hapon lang dira sa inyo.
Ka Flor de Liza Piansay Hario, monitor lang ko subong diri sa Barangay Tangub. Salamat kit sa imo. Kag tapa family ko sa Barangay Salvacion Morsia. Pag-greet lang sa akon mga parents, Joyce kag Grimia de Lequena, kag sa akon anak nga si Raven Villarin, sa mga utod nga si Jade, Junar, Janine, Jasmine, Jander, Genevieve, kag May Joy, kag sa tanan nga mga kaparyentiyan namon nga nagislod. Ako nagapangalisod. I don't know. Nagislod. Nadamo gid nga salamat. Tita We, love you. Salamat sa imo in the red. Joy Gumawa de Lequina. Roslyn de Mavega. O de la Vega. Pabati sa mama at papa ko sa family de la Vega sa Barangay Sambag, Cabangcalan City. Salamat gid. Kay Anasor. Good afternoon. Kay Inday Riza Bernardo Santugaw. Salamat gid. Okay. Relax, anay. Ngaton horoscope. Para sa ating horoscope sa karon nga adlaw Sabado, Pebrero 8 tuig 2020. Bantay ninyo dang inyo zodiac sign na. Una-una ito mga nag-celebrate sa ilang birthday karon nga adlaw. Ang Aquarius, ini mga Aquarius na tao Enero 20 tubtub Pebrero 18. Aquarian karon nga adlaw wala kas kaugalingon mo suno sa imo horoscope tungod sa ginaangkon mo nga problema. Kag kung magpadala-dala ka sa imo emosyon, abi mo kung ano labi lang nga magalala. Pagsalamat ka tungod sa bulig sang signos mo, madali ikaw nga makakita sang solusyon. Ina kung may problema. Mangin madasig man ang positive response kung tutukan mo ang solusyon. Maswerte mo nga numero 2, 8, 19, 26 kag 32. Lucky color white. Sa mga Pisces naman, Pebrero 19 tubtub Marso 20. Muna siling ba lang kung anong ginahimo mo, amo man ang himuon sa imo, Pisces, tandaan mo na ha. Kung anong ginahimo mo, amo man ang himuon sa imo, isig ka pareho sa imo. Hindi ka matingala kung may tao o kung bata man nga wala respeto sa imo. Tionas ang pagbago sang hindi mo maayo nga pamatasan, kay ikaw mismo sa kaugalingon mo nakahibalo kung ano ina. Mga masuwerte mo nga mga numero 7, 18, 29, 34, kag 37. Lucky color, baby pink. Sa mga Aries naman, Marso 21, tubtub Abril 19. Yes, Aries, kung may away-away, kung di pag-intsindihan ay nga natabo sang nakaligad, ini nang husto nga panahon para arigluhon ina. Tungod mangin mamagaan ang solusyon para dira. Kag ang ginapatihan mo nga mabudlay ga himuon, ay imo matalupangdan hapus man lang gali kung maumpisahan mo na, di ba? Mga maswerte mo naman nga mga numero 8, 16, 25, 32 kag 40. Lucky color aquamarine. Sa mga Taurus naman, Abril 20 to Mayo 20, yes, Taurian. Kung ano ang ginadikta sang pensar mo kag balityagon mo, amo inang dapat mo sundon. Kay sigurado, maangkon mo gid ang kaayuhan nga handon. Kung ano man ang dapat mo himuon, hindi mo na pagpabosan, himuay na subong. Taurus, time is gold. Tandaan mo ina, hulag kagid gilayon. Kung may dapat ikaw himuon, tungod, dako, nga kapuslanan, ina para sa ina. Mas wati mo nga mga numero 2, 17, 23, 36, kag 42. Honey yellow is your lucky color. Sa mga Gemini naman, Mayo 21, tubtub Hunyo 21, hindi ka dapat magkabalaka. Hindi ka dapat magduha-duha. Ipakita ang ilagi na paabot halin sa imo tungod makadugang ina sang respeto sa imo kaugalingon. Yes, Gemini, mapabakod mo ang harmony, ang harmony sa sulod sa imo puluyan kag sa imo ginatrabahuan. Maayo, wala problema ang imo adlaw-adlaw nga hilimo. Mga maswerte mo man nga mga numero 5, 10, 13, 26 kag 41, lucky color red. Sa mga Cancer naman, Hunyo 22 tubtub Hulyo 22. Ang pagkapresko makahatag na sang madamo iya nga kalain sang buot tuod gid man. Abi magbot sing ganon bula ining magpanabi-tabi ka man na
Ang pagkapresko mo, hindi gina siya nami cancer. Baguhang sala mga pamatasan, antes ka madulaan sang abyan. Ang mga ginapatihan mo naman nga mga sala nga nahimo mo kung umpisan mo nga baguhon, matalupangdan mo, nagausoy kag isang husto nga banas para man sa imo kaayuhan. Mga maswerte mo nga numero 6, 12, 28, 34 kag 40. Lucky color, pearl pink. Ina ang unang nga bahin sa iton pagbasa sa inyo mga zodiac sign para sa iton horoscope karon nga adlaw. Ay happy birthday gali. Happy birthday kay Mrs. Susie Villanueva. Na? Dira sa purok magbinuligay manang Susie, happy birthday sa imo. Relax, si Tita Wilma magabalik para sa aton dugang nga horoscope pagkatapos sa ni. Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:56. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan pag may kasama. Okay, Dr. Pinoy Squalene Capsule, 100% pure squalene. Wala lamod chemical kag wala sa malay ni side effects sa ito ni kayong lawas. Kinahanglan neton adlaw-adlaw ilabi na para sa mabaskog immune system. Kag para man sa maayong dalagan sa atong sinidugo, especially na ang atong sini nga blood sugar,
blood cholesterol, blood pressure, ang inyo sa potassium, sodium, ang inyo uric acid. Basta involve ang atong dugo, the best dira nga aton Dr. Pinoy Squalene Capsule. Last pass ang aton problema sa memorya. Ilabi na sa aton mga estudyante, mga nanay, mga lola or lulos, yung concern sa ilang mga apo para madasig ang ila sini pag-absorb sa ila sini mga lessons sa school. Kag kung let's say mga lapit na mag-examination, paimnawala sang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Kay nga sa nahambal na naton, wala ni siya yung chemicals mo, puro-puro na siya yung squalene. So, ang Dr. Pinoy Squalene Capsule, ang may fatty acid may fatty acid ini siya. So, buot silingon, masuplayan niya ang 80% nga fatty acid nga kinahanglanon sang aton siniutok nga kinanglanon nila sa ilaman pagtuon. Kag nami man ini siya para sa aton mga senior citizen. Dr. Pinoy Squalene Capsule. Kag sa nahambal naman naton, maintenance naton adlaw-adlaw, syempre, mas the best kag pinakamaayo, wala ka pasangkinan ang pagbugtaw sa aga. Pero kung may problema, nakita sa aton, ikaayong lawas 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon. Palaman ko tayo sa aton produkto, kag sa imo ginabatsyang Dr. Pinoy Hotline, 441-1299. Kag nahamtay man ang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa Maylop, West Mandilaga. Mabakalina sa mga butika dira sa inyo lugar, kag syempre diriman sa amon sa Ciudad San Bacolod at available sa tanan nga Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. General Colyamar, watching live from Manila, thank you. Pa-shout out sa mga hinablos kumis, kuna sila tanan. Family Pilyado from Emeline Pilyado. Tama yung hapon, watching from La Castillana sila, Alani, La Castillana. Watching live, Sherilyn Oro Javier, kay Merlina Onedrarge, hiniraba, siluta naman si Tawe. Nga, basa sa imo sining account name ba? But anyway, thank you so much. Tutu Ken, madamogin nga salamat sa imo. Okay, padayon kita sa pagbasa sa nabili natin ng mga zodiac sign para sa itong horoscope. Kadto kita sa zodiac sign nga Leo. Sa mga Leo, Hulyo 23 tubtob, Agosto 22. Daw hindi nami nga balita, Leo, para sa imo tungod may ara iya nagatubo nga pagpangduha-duha sa pensar sang imo pinalangga. O hindi gani sa imo boss kung sa trabaho mo pa. Sa imo pinalangga either sa asawa or bana mo, nobya or nobyo mo. No? Gani kung anong ginatago mo, siguraduhon mo lang hindi madiskubrihan. Kaya nga amo ginanghalinan sang gamo. Kung hindi ka maghalong, ang ginatago mo, exposed. Maswati mo nga mga numero 2, 11, 23, 29, kag 38. Lucky color, beige. Yes, Virgo, Agosto 23, tubtob, Setiembre 23. Kinanglan Virgo, kalmado ka. Ha? Kinanglan mangin kalmado ka, pagkatawhay ka, kaya nga maka-encounter ka sa mga tao nga mga makulit. Mga tao nga may mga pagkapilosopo. Likawan mo na lang nga mag-init ulo mo, ganyan mo na sambal ni Tawe, cool ka lang subong. Likawan mo man nga magpadali-dali, tungod nga kapahamakan, kag paghinulsulgid lang ang imo maabtan. Mga maswerte mo nga numero 3, Justices 22, 34, kag 38. Lucky color, citrine yellow. Action Radio Philippine Standard Time, impondulis 3, ang ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy,
We trust in you. Okay, kay Jose Mongcal Torilla sa imo salamat kag maayong hapon man. Gani relax lang dira, ma. Napadayonon man ni Tita Wilma kag tapuson man ni Tita Wilma ang mga nabilin pag inaton nga mga zodiac sign karon nga hapon. Di na kita ganito Libra na kita. No? Sa mga Libra, mga nataw Setyembre 24 to Oktubre 23. May rason bala Libra nga mangin masubo ikaw karon nga adlaw. Nga may nadula sa imo kay posible sunod sa imo horoscope may madula o kung may nadula sa imo nga bagay. Pero ang gamay nga bagay nga nadula sa imo may kabaylo ina nga doble ang balik sina sa imo kon ipangamuyo mo nga makabulig sa nakakuha o kung sa nakapudyot man. Hindi ka magpangakig. Maswerte mo nga mga numero 2, 10, 26, 34, kag 45. Lucky color, tangerine. Sa mga Scorpio naman, Oktubre 24 tubtub Nobyembre 22. Yes, Scorpio. Sa kapipitan, sa kapipitan, sa kapigaduhon, dako nga kahigayunan ina sa imo nga magwa ang imo magwa o kung mapakita mo ang imo talento kagang imo abilidad. May mga wala kay ginapaabot nga hitabo nga matabo karon ng mga adlaw kag dapat mo inapasalamatan. Ha? Nga matabo gina iya. Kag matuman man ang mga ginahando mo, mga masuwati mo nga numero 8, 15, 20, 27 kag 41, lucky color mint green. Sa mga Sagittarius naman, Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21, Sagittarian, kinahanglan ka sa imo trabaho kag pamilya, kinahanglan mo gid pareho. Kag sundon mo ang balatyagon mo, kay sigurado, dira ka gid nagkakadapat. Ano man ang desisyon, himuha. Kung mangin mabakod ka, kag bugos ang balatyagon mo, success ang imo maangkon. Masuwanti mo nga mga numero 1, 14, 23, 29, kag 40, lucky color yellow. Sa mga Capricorn naman, Disyembre 22, tubtub Enero 19. Tungod wala sa balita sa tag sa hindi ka magkatingala kung nga naislan ka na sang iban. Oh, sakit naman na yung Capricornian. Pero nothing to worry, hindi ka dapat madulan sa paglaom. Ha? Kaya may maabot ginaiya ha? Sa mga pag-follow up mo o kung sa imo man paglingaw sa kaugalingon mo. Muna siling bala nila nga hulat ka lang sa husto nga tion. Kag kung sa mga trabaho man, kasana siling na naton kung may pasensya ka, kinahanglan magpangamuyo ka, kaguliton mo ang sabat, pero maghulag ka para nga may maangkon ikaw nga kaayuhan. Hindi pagpilita. Kaya kung hindi para sa imo, hindi gina para sa imo ang kung ano nga bagay. Mga maswerte mo nga numero 8, 25, 39, 42, kag 45. Okay. Nabatian na ito nga itong tag sa zodiac sign para man sa itong horoscope sa karon nga adlaw. Sabado, Septyembre. Na naman tawi man? Enero 8 to 2020. So nabatian na ito na itong tag sa zodiac sign para sa inyo. Kag antes man si Tita Wilma magpaalam sa sininga hapon. Ang ito naman quote of the day nagasiling. The sole meaning of life is to serve humanity. I can't say goodbye to you. Madamugin nga salamat sa inyo mga palangga nga mga tagpalamati. Pasensya sa wala natin malabutan nga mga mensahe. Kag syempre salamat man sa akong mga partners sa Technical Control, Action Oliver Pason. Upod man kay Action Alvarado Tilos. Kag sa ngalan man sa among station manager Action Nona Di Maala Magbanwa, Productions Chief Action Rex Cantong. Paalam sa inyo tanan, happy weekend. Happy Sunday para buwas kag happy family day. Standby na sa matawang nga drama mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila,
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.